18 anyos nga lalaki patay matapos gintiros ang 76 anyos sininga si Mario sa Santa Barbara, Iloilo. Si Julius Bilacaol nakatutok. Binawian sang kabuhi ang 18 anyos nga si alias J matapos gintiros ang kasi Mario Manlangsini sa Barangay Bulong Este, Santa Barbara, Iloilo kagabi. Base sa investigasyon sa Santa Barbara Police, nabatian sang 76 anyos nga suspect nga ginkilala lang kay alias Hill, isa ka retired Army Colonel. Ang pagtinaghol sang iya mga ido pasado alas 9. Sang ginbuksan sini ang puwertahan siya kusina, iya ginkakibot ang presensya sang biktima nga armado sang kutsilyo kag may pitsikorno. Gintuyo pa siya kuno nga bunon. Allegedly nagambali ning aton nga suspect nga sinuka. So according siya, gin-attempt siya nga atakihon. Base sa panaysayon sindi sa kapulisan, armado man sang pusil ang suspect bilang pangaman bangod nagaisahanon lang ini sa iya balay. Wala kuno sini nakilala ng biktima tungod madulom kag malain pa ang tiyempo. Yara na ini sa kustodiya sang kapulisan kag surrender man ang pusil nga gintiro sa biktima nga isa ka 9mm pistol. Lisensyado man ini sunod sa kapulisan. Wala na ini naghatag sang pahayag sa news team. Antes ang insidente, may hindi pagintindihan ay kuno nga nagluntad sa tunga sang biktima kag sang iloy sini. Nakainom kuno ang biktima, ginsakit kuno sini ang iya iloy. Nangayo ang iloy sini sang bulig sa iya utod kag sila ang nagtawag sang tanod. Hambal ka na iya, nagpulit ako no ginsumbag siya sa bata iya. Nga ang kamot may pichikorno. Sang nagabot ang mga tanod, wala na nakitaan si Jay. Tubtob ilan na lang nabatian ang 3 kalupok. Amo nagaliad to ang pagtiro sa biktima. Nag-angkon ini sa mga samad sa nalikod nga bahin sang nawala nga dulunggan, nawala nga baga, kag natuo nga butkon. Ang tiya sini ang nagaobra sa suspect. Apang wala naman na-determinar kung ano ang tuyo sini sa pagsulod sa propiedad sa suspect. Ginahikot na sa Santa Barbara Police ang reklamo batok sa suspect. Apang ginahulat pa man ang desisyon sang pamilya sang biktima. Gintinguhan sang news team nga makuhaan sang bahay ng iloy sang biktima. Apang wala ini sa ilapuluyan. Upod kay Marvin Lauderes, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.